sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga nga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, petsa 11 sa bulan sa Setyembre, tuig 2021. Aksyon Hotline. Hindi ka mo magkalipat sa aton sining nga countdown, mayara na gidlabang sang 105 days before Christmas Day. Mayara man sang 112 days before year 2022. Aksyon Hotline. Grabe do kadasig lang sang countdown tano. Nagligad to mo ni oras ga sa kausako na kita. Nagligad nga sa Badobla Aksyon Elri Kagyado Nilmar. Nagligad no? Nga sa Badobla to sigsan ulang kita nagbisita sa DSB kang nagkamang banding to no. Dasig lang. Ano man no, ginahunos lang adlaw sa bungaw. Aksyon Hotline. O, tiari na kita sa bando na kita liwat no. Sukat na, kadasig lang sang chimpo. Tado matyagan ko, no, dali kita sini magbukay ang bukaw. Aksyon Hotline. Pero sige lang laban lang, no, laban lang. Bisa na mo ning sitwasyon naton, nga supposedly September na, mayo na kung taning panikay-sikay ta, pero daw kapigado, kapuraot gihapon, sang sitwasyon na. Aksyon Hotline. Isa lang din hindi puraot ang sitwasyon naton sa Aksyon Radio. Si Aksyon Alvin Grava lang yan mo. Ang daw, kayo lang man niya sang panikay-sikay, ano? Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Dari sa aton sining nga pagpangalagad, gina-welcome tama ng mga ka-aksyon na naton nga naga-monitor karon nga aga via on air kag sumangman sa online. No, sa mga online naton nga mga viewers, mga followers, feel free sa pagpadala sa mensahe niyo. May available din nga comment section nga pwede niyo gid padalaan na. Aksyon Hotline. Ipadala na da para nga mabasahan naton any opinion, reaction, comments ninyo bala no sa talakayan ta karon nga aga kag ang inyo man nga mga greetings sa inyo mga himata, mga paryente, mga kakilala diri sa Bacolod kag Negros. Aksyon Hotline. Kabalo ka kung ato ka sa ibang mga lugar, dito ka na halimbawa sa US, sa Middle East. No? Kung dito ka nagatrabaho, dito ka nagaobra, abi mo makabati ka sa Ilonggo ng mga broadcast, ginahidlaw ka mo. No? Pariyo sinisubong in the advent of technology, makamonitor ka lang po silang hidlaw man ko sa amon lugar ba? No? Mga balita sa Negros, at least mabatian namon kag sa Bacolod. Good day. Ano man nga oras na sa mga OFW kag mga nagailistan na sa ibang nga makapungsuran ng aton gid nga pagpanamya. Aksyon Hotline. Ayos hindi nga aton sining Sabado nga presentation. Mga ka-aksyon naton buylog nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfred's Green Coffee. Basi way pa mo ka inom kape da ha? O kay Colonel Calixto mabugat, basi kon way ka pa na kape, yan ba na lang ko kay munuhon ta si Sir Quadernal para mapadalaan ka kape. Hanggang pamuno sa Riyas, ano? There is a Region 6, Colonel Calixto Mabugat and family, good morning. Advance Merry Christmas. Wala na nagapangayo Pasko, Colonel Nino ya. Why na blaga pangayo ya? Oh. Panamya lang na. Aksyon Hotline. Siling yabaw, si Aksyon Alvin, wala na ka ba? Steady lang basta ang punong, sige lang pahawas. Ada mo nito punong sa
dangkalan kag sa Bukana kag dito pagid sa kuno sa Kalubang. Aksyon Hotline. Ayos, atin nga sa aton mga kaaksyon nga mahilig mag-inom sa kape bla kay dulong sa inyo sa kalwan sa Dr. Alfred's Green Coffee, damo ding mapilian mo actually may choices ka, no? Ano man nga variant ang imo gusto, available ina, pwede mo bakal sa mga market, o kapin pagid kung magkadto ka bisan sa mga grocery stores, imo nuhalan darang nagabalantay, no? Kay may ara gid na sila available nga Dr. Alfred's products, especially ang green coffee. Now, kung medyo taas ang sugar mo, hindi ka magkabalaka, kay may ara man sa sugar-free nga variant. Pero kung luyag mo ya, nga medyo maisog ang timplada, masagam sa man mugid bala, way labot ang aroma, pero ang sabor sang kape, ara, pero protektado. Kaya, siyempre, Dr. Alfred's niya mo, nga produkto, amo na gina-recommend naton sa inyo. Tandaan kita, Dr. Alfred's Green Coffee, no, sa aton mga coffee lovers. Aksyon Hotline. Karoon lang ng kapsula sa katapusan nga bahin sa aton nga pagpangalagad. Thank you, good management kay Sir Quadernal, kay Sir Nonoy and Sir Nanding Quadernal, Senior Engineer. Good morning, keep safe sa inyo nga duha. Aksyon Hotline. Anong madalag ko nga balita nga tutukan karon nga Sabado? Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Importante ini sa opening of classes on Monday, September 13. Kung di silang nila, Lucky 13 na siya mo. Lucky 13 ang numero. So hopefully mangin Lucky 13 ini by Monday ang opening of classes. Nga mo niging schedule sang Department of Education. No? Di mayo ni kay at least ako yan nagapating nga anuman nga challenges ang ginatubang ta. Pagpaghangkat sa panahon, Ariela ini, ako yan naka-intindi kita sa feeling, kabalo ka, kung ako lang be, ang mga manunudlo, ang taga-Department of Education, part ini sila sang mga individual o kung sektor nga makonsider taman nga mga frontliners. You know, even during sa pandemic, amo ni sila yaho, ang may ara mga teachers yung nagalibot pa kag nagatinguha. Of course, nagasunod sa protocol, nga kinanglan safety, no? Mga health protocol, lamang ma-check ang ilang mga estudyante. Sa itong tsimpo nga portigid ang himugasa sa cases ng COVID-19. Aksyon Hotline. Di ang mga teachers baganihan, kag wala kita nakalabot sa aton nangin successful nga mga karira, kung waahi ini nga mga manunudlo. Now, opening of classes, istoryahan ta and advisory of course so that the people of Bacolod may know na ano ang ekspektaro naton, na anong panugyan sa DepEd sa palabuton ng opening of classes. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton sining nga pagpangalagad is the division, school division head diri sa Bacolod. We have Ma'am Ma'am Ameline, no? Sali sa aton nga linya. Kay gusto naton maki-update sa iya. Kay nag-text kita kay Ma'am silingkod sa ako iguro. Now we have Ma'am Gladys Ameline Sales sa aton sining nga linya. Ma'am, how are you? Advance Merry Christmas nga daan kay basi malipat mo man miyaw si imo kay September nakita mo. Maayong aga, Action Art. Maayong aga dito tanan nga tagpalamati sa Action Radio sa Bacolod City. Mag-greet ko gali Happy Teachers Month no, sa tanan natin nga manunodlo sa dito sa Bacolod sa Lilugot Pilipinas. Yes. Oo, kay teachers kuan gali subong celebration no. Sa inyo tanan-tanan ti panginbulahan kag padayon lang ma'am bisan na mo ning challenges nga ginatubang ta. Oo. Kan timing in Action Art no kay ti ma-break klase na kita sa Lunes. Okay. September 13. So nagapanugyan gid ako sa akon mga upod nga manunudlo sa Bacolod City nga maghalong gid kita no. So number 1 nga reminder nakapabakuna na. So ma-remind ko nga daan nga sa September 17 may bakuna sa social hall no. So wala pa pala na bakunahan kay
Okay. At ito Action Art, ang importante gid ang bakuna sa mga manunudlo. Para nga safe gid sila nga mag-serve sa aton nga distance learning. Okay. Aha. Oo. Kag ang ikaduwa, amo ni ang pagpreparar naton sa mga learning materials wala. Actually, prepared naman na mo, pero may mga jutay pa kami nga ginabugos no, sa mga eskwelahan. So dapat ang aton nga mga principal, sila din ang leader no, nga ma-make sure na ang aton nga mga learning resources ready na gid sa Lunes. Okay. So anyway, anong mga expectaron ta like kung anong natabo last school year, the same ini gihapon, blended learning, module, amo man ni gihapon ang matabo starting on Monday, Ma'am Gladys? Yes, sir. Ang aton nga learning nagbigay-tuig bala kay damo kitang may mga natun-an, no? So nakita naton nga effective ang aton nga paggamit sa module. Pero may jutay kita nga liwaton nga imbis nga kada semana na siya gina-distribute, nakita naton nga mangin logical kag strategy kung every 2 weeks naton siya ipangatag. So ang mga so kay naga conform siya bala sa protocol nga kung in kaso may nagamasakit, so makapahuway pa diwa ka semana, no? Kay ang makwa sinigihapon sa module sa school ang mga pinalangga naton nga mga ginikanan. Oo. So ang mga ginikanan niya nga may mga gadgets sila, nagaayo mo na sila nga digital copy of module lang. So ginahaboy na sa teacher sa messenger, kaya naga-required na ginisubong ang group chat ya sa aton nga mga kada seksyon, no? Pero ang gina-remind na mo, naga-Action Art, ang account na ginagamit sa group chat, dapat iyagin kong ginikanan. So, kay dapat, assisted, kaya may parental guidance, wala ang kabataan. Okay. So, para makita sa ginikanan ang nagkakatabo no, sa mga pagkambyo sa mga communication no, between the learners and the teachers. Na. Okay. Yes. Tapos, so blended learning, Action Art, bisan may modular kita nga printed kag digital, gina-support din siya sa aton nga text, call, messenger. Tapos sa elementary, may ara kita nga radio-based instruction. No, kada partner kita din nga radio station, man nga libre sa 2 hours. Alin Lunes hasta Friday. Na siya. So anyway, the timely maning opening of classes, okay, sining bare month, September, pag umpisa, gid may performance base bonus pa ang mga teachers naton, ma'am? Oo na. Amo ginang namin, no, kami nagtupa dito sa ang PDD. Wow. So, more or less, ang mga teachers nato na gamit nila to sa ilang mga balaklon, sa ilang kinanglanon sa eskwelahan, sa ilang uniform. No, kasi naman naka-uniform ng teachers, may uniform allowance sila, may ID. Para nga, kung mag-conduct home visit na Action Art, dapat may mga uniform sa ID case. May mga tinuga, malaki tayo nga mga scammer. Kung isa imitate nilang teacher, kapakuno-kuno, no, amo nga gina-remind ko sa ginikanan. Okay. Kasi ninyo ang nagabisita ng mga teacher sa inyo balay, kaya base scammer na yan, hindi niya deputy teacher. Okay. Mas mayo na at least na-inform mo, ma'am, and with Action Radio Bacolod, naka-contribute man kami, mapaibalo na mo ng mga parents para ma-aware man sila regarding sini. Oo, with Action Art, no? So, we can, mahambal naton nga ang preparasyon ninyo starting on Monday na sa pag-kick off o pag-start sa sining school year 2021-2022, ready na gid ang DepEd Bacolod. Yes, Action Art, no? In fact, blended distance learning. Okay. May ara, pag may ginapreparar in kaso, aprobahan ang face-to-face. Na so may mga na kami may ginaprepara na ang mga principal ko anong himuon in kaso aprobahan sa aton pinalangga ang presidente ang face-to-face starting with grade 12 naton. Okay. So at least ay na nga mga preparation ara na nga daan na set up na subong kag in fact no obligasyon man asang mga officers naton sa DepEd nga tiara naman na sa template nyo yung mga anything nga may mga changes kag ang preparasyon halimbawa nung kumaglabot kiman sa punto nga face-to-face ti may ara na kamoy ang plano nga nasiling mo na. Yes. Ma'am, you did mention a while ago September 17 may ara sang pagbakuna so mong pila ka percentage more or less if you may kung may data ka sa mga teachers naton sa Bacolod sa DepEd nga tigayon lang nga nabakunahan. Ara kita sa 64% na fully vaccinated.
Okay. So, ang total naton nga teachers, personnel, pati na ang mga contractual kay job order, ara kita sa 4,777. So, i-times na sa 0.64. Amo na siya ang total number natin nga fully vaccinated. So, may ara kita nga mga 1,006 nga wala pa. Di amo na sa September 17 ang wala pa nakabakuna. Dira sila makadyo sa social hall para mabakunahan sila. Ang social hall, ara na sa situated man sa DepEd office? Sa DepEd siya sa division office. Oh. Okay. Now, nagligad kundi ang ginpatigayon naton si kunaya ang aton naandan kundi brigada eskwela kadtong mga parents even us no sa Aksyon Radio kadto kami sa selected schools nga naga-request sa amon di gabulig ti galing because of the pandemic why na nasubong. Ma'am, kumusta kay ti almost a month ang brigada eskwela naton? Oo. Ang aton na brigada eskwela action at nag-focus kita sa pag-prepare sa school nga maging safe siya para sa teachers sa may mga health protocol kita dira. Para magsaginikalan na magsulog safe sila sa may mga foot bath, hand washing, disinfectant, kag ang mga material supplies para sa blended learning. So, ang aton nga mga partners sa stakeholders sa palibot nga outside Bacolod, nagapangayo kanina sa ayuda sa ila, no? In and outside Bacolod dili. So, pwede sila ka-donate, no, through Brigada Eskwela, at school program sa supplies for blended learning. So, iba naghatag one paper, duplicator, printer, laptop, tablet, no, may mga amo silang donation. So, depende sa initiative, no, kag siguro kung kilala man lang sa mga principal nga nag-alamot man ang mga kilala nila, at least makabuligid, no, para sa school, no, kag sa mga students. Oo, kag ginalista gina sa donation sheet action art. Okay. May ara gina nga listahan sa mga donation. Mamang experience nagligad sa mga teachers, kung mo ngati ang government niya may process na mo, procurement process, antes ka makabakal sa mga gamiton mga materials for the modules, ti kung kaisa gaabuno pa ginatabunan na isang maestra kung ay pang budget nila. Pero ano subong, kumusta ma'am? Sining school year, masarangan, kaya pa sang mga personnel naton nga mag-ambag-ambag kung kaisa kung do ay pagid ang pundo? Actually, Action Art, may school MOE yung ginatawag na maintenance and other operating expenses. Okay. Kag earlier than December, ginpaplastaran na namon sa mga school principal sa ilang mga school MOE para ma-maximize with ang kwarta para nga ibakal sa ilang kinanglanon sa sining nga abrigase. So, hindi na dapat ang maestra yung nagagasto, no? Pero ba, abi mo galaan, ang mga maestra kung kisa, hindi una punggan, may aragin dyan na halaga bakal. So, due to their willingness, hindi ba lang ara dayon. So, dapat mangayo hindi sila sa ila principal, kay ara dyan ang budget. Sila pa na mismo may planning team sa school mo, ginistoryahan nila. Anong aton backlog sa quarter 1? Anong aton backlog sa quarter 2? So, upod na ang mga maestra sa pagplano dyan. Okay. Pero ang online nga sahi sang practice o kon forms ang pagtudlo do budlay pa na subong yung ma'am no kay number 1 why gadget ng iban na students ang internet connection and all daw ka budlay pag ginaya. Oo. Actually, last year, may mga online classes kita. Okay. Kaya ang mga ginikanan, dito yung nag-aayo, o gusto nila mag-online, no? So, na-observe natin, sa ating advanced class with action art, sa mga elementary school natin ng mga manami, na Zoom-Ad, PCS, Paglaong Village, sila na-aayo, kaya mga maalam bala action art na grupo. Pag may mga gadget in kabataan, provide na ng parent, tapos, sa inakabataan, willing ang mga parents nila mag-provide internet access. Kasi sige nga to, salamat sa DepEd, may free nga SIM card na may internet load na para sa tanan, gitna mo ng mga teachers. Wow, very good. Oo. Amo na siya. So, doon naka-ready. Sabi ko gani, kasi managdag ni laptop kag tablet ang DepEd sa tunga-tunga kasi naga-procurement sila mo. So, nagapangamuyo lagi kami nga everything bala will happen, no? Sa tunga-tunga sa school year kag mabugos natin ang blended learning ang ginatawag. Actually, kung mag-purchase na ang government, no, ang DepEd, tapos sa ulihi, ipanagtag sa kada students, kung nalungan mo na sa tag sa students, mapanubli pa na sa sunod nga mga estudyante, mamo? Sa tuod action art, ang bili sa module sa Bilugatuig, equivalent na siya sa isa ka Android tablet.
Kita mo So, lang na. kaya gid sa tuod sa DepEd magbakal. So, kung tutuoro sa DepEd. Aha. So anyway, kabalo kong this is kadulad ni nabal gani nga ang education is a lifetime process. Ang aton pag-inform sa parents kag sa mga teachers is also a lifetime process ini while nga ra ka sa serbisyo sa DepEd. Ma'am, kabalo gid kaming hopefully basi mangin open man ang line mo sa amon para if in case nga may ara kita luyag i-clarify kag kung may luyag ka ipalabot sa mga teachers kasi sa mga parents, feel free to inform us here at Aksyon Radio Bacolod and we are very much willing to help sa inyo dira sa DepEd nga mag-disseminate sa information. Salamat gid ni Madamo Action Art. Kasi pwede mo gid kuya i-text anytime kung libre ko maaari ko dahil sa inyo man. Salamat gid. Salamat ma'am, halong gida and of course good luck sa inyo sa opening of classes this coming Monday kag sa bilog nga tuig nga school year naton. Yes, Action Art. God bless sa tanan ng mga teachers sa Bacolod. Salamat gid. Good morning. Action Hotline. Ma'am Gladys Elaine Salis ang tagpamuno ang School Division Superintendent diri sa siyudad sa Bacolod kay opening of classes on Monday. Now, may mga innovation, may mga plano, pero iplastar ko lang na in the coming days, kay ang plano sang DepEd gali diri may kung sang una to ang ginahimo nila nga may ara of course ang parents amo nagakuha sang module mo sa eskwelahan. Pero may mga plano silang at least ang schedule sa pagpanagtag sini maplastar gid nga mapatuman gihapon ang minimum health protocol. Pero tiyan mo na, no, hindi lang ni challenge sa teachers Actually, ang padayunon naton nga opening o kon ang pagbukas ng klase for the school year 2021-2022. Actually, Aksyon, din why pa to kwan? Ang sa 100 schools to nga napili, why pang Bacolod? Naway pang Bacolod, madala. Tilang taon ta na, kabay patani. Kaya kung madala, manambot ko mga parents nila nga nagamonitor karon nga. Halimbawa, karon magpagwalistan ng DepEd, daso ng Bacolod, malakip, halimbawa lang kay ang listing sa actually, pamangin mapang-disseminate, nga although Lunes na ina, pero kung pamangkuton ta ka mo kung ikaw ginikanan, kung himuon nga pilot area ang Bacolod, mabutang ta ha, madalas sa sining 100 schools all over the country nga buksan abi o kung may aras ang face-to-face instruction, willing ka mo nga ipadalang kabataan nyo sa eskwelahan, although nga ti may ara abi sang ipatuman nga social distancing, kabalo ka kabataan ng elementary grade, ayawan ka ni sila bantay yado, kaya iban sa niya, bisan na mga saway nga hindi maglapitan, ay magdikitan, ay matyagan ko problema gini sa maestrang pagbantay sila kung grade school lang mo. Ang tendency sa kabataan, pagtalikod lang jutay sa maestra, mahinutikay na, madugsing na, o ti abi, pasugot ka mo ayhan, nga kabataan nyo, may face-to-face instruction, ipadala nyo. Sorry pero kung amo na yung point, at this very moment, nga daw hindi pa takilid pa, kag sige pa ang pagtaas, increases ang cases ng COVID, kung ako may personal opinion, no? With due respect sa inyo man opinion, kung ako mangkuton yun, hindi ko magsugot. Hindi ko pag-ibutang sa lang-alang, kag i-compromise ang kabuhi isang bata ko. Take note, why pa ni sila yung mabakunahan to'y why pa gina-authorize ang pagbakuna sa ila, kag why pa sang bakuna, kag gina-approve para nga itublok sa ila. Tamo na ang budlay kung halimbawa dapat tunan guro ni isang DepEd ining face-to-face instruction, for me pwede niya ipatuman dito sa bukid inang way gid blay cases yado, tapos the way man to isang nagahalakad tuto nga taga syudad, way man sa nagapauli, way man sa mga teachers nga inang pangayaw lang inang teachers, may harap gyapon mga manunudlo sa mga bukid-bukid nga kon mag-abot sa eskwelahan Lunes na Lunes ang agay mataklad, makaumpisa klase sa hapon kay mapuway ng iban ginalakat mo.
Pagkatapos Biyernes pa lang sang udtop, dulog naman kay mapuli is lugar na. Tiyan mo na, meaning gamay na lang ang tiyempo nga makaklase sila. Hotline. Di inaguro din na pwede ito sa bisan bukid kung may exposure kag nag-travel ang teacher. Pero inab lang tagadra lang within the community, tagadra lang ang mga manunudlo, inaguro pwede na mo ang pilot area nga himuon o gamiton sa face-to-face instruction. Hotline. Pero kung magamuning cases nga portigapon, matsyag ko mga ginikanan, di mga duwa-duwa ning magpadala sa kabataan nila sa eskwela. Ang iba naton nga matalakayon karon dugay update parte sining banwa sa manapla do mo ning nagapanguna do mo cases ang COVID-19 casualty o kung nagkaramatay i-check na abi karon gikan mismo sa opisyal dira sa manapla. Ang iban pagid nga ma-update gaton tutukan diri lamang sa Sabado nga presentation sang inyo panatuntunan. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na natamat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 8687 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagkamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga caption. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
tohon ha? Kakagino, no? Nakakatagpak na! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack balaan tirador aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati. Subong ho ang presyo sang kalamay nagtaas, no? Nami kumagamo ng balita nga ang presyo sang kalamay nag-bounce back, nagtaas, ti damo subong mga plantador sang tubo nga nalipay. Na mga plantadores dira, ang mga magagmay nga mga plantador at least nakagulog ginawa magamo ni. Question da kon masudlan sang salakyan sumong bagon sa inulan ang inyo mga tubo kay ti kwan balik na mo halos nagbalik na ang pangtapas nagpadulong na di ganing mga taga-antiki, no? Nga mga migrant workers. Pero ante sina, diri ko anay ho sa magina padala nyo nga mga minsay karon nga aga, matamaton ko lang ni ho para nga at least maknowledge ta ang mga nag-support kag padayon nga nag-upod no, sa Aksyon Radio Bacolod. No? Aring mga way untat nga nagapadala sang mensahe nila si Sir Milili Oligo. Sir Milili Oligo, sir, good morning. Sila nga watching sa Bunny Cafe sa Tangob. Salamat kita. Ginatamiyaw man ni Sir Milili si Ma'am Vanessa, Star Mayo kag Doc Matt Mayo. Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Ara man si Jinky Dialagdon ka monitor. Happy Saturday morning. Kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo as tanan pagid nga mga family dira sa Pandanon DSB. Kag miyembro sang EFC from Arizona, USA. Abilia Delphine ka monitor man, hindi ko sugot mag face-to-face class kapin pa sa elementary. Hindi natin isugal ang kabuhi sa makabataan. No? Kay tuod importanteng edukasyon, pero anon tanaya kung nakataya man ang ila kabuhi. Okay na yung blended learning hasta sa time nga mag-okay na ang sitwasyon. I do agree sa imo, Ma'am Delphine o Abilia Delphine. Thank you kita. Araman ka monitor si Virgie Olpinda. Jackson Art, good morning. Monitor always from Celine Holmes. Stay safe and healthy always, Jackson Art, and God bless to you and your family. Thank you. Aris Joy Talaman, good morning. Action Art, ang vaccine solution. So, pa-vaccine na kamo para hindi na ta. Budayan maka face-to-face ta. O, good day gang kay Cap Chad Feria, kagagawad Jofred Sapanta. Ayos sakay manang badida, no? Tan, morning. Jeffrey Arcoyo, good EM Sir Art, good morning man. Humalumina siling happy weekend everyone. Thank you, kid. Ace Tipon, more blessings po. More power, thank you. Ara man subong man kapatamiyaw sa mambulak si kagawad Timay ho, an munit lubaton.
Hil Javier. Nya monitor lang ko, keep safe always. Have a blessed Saturday, weekend. God bless and more power. Ayos Noel Zambales, pre good morning. Ari kami sa Talok. Tamyaw ko gali ang magulang ko sa Tangob. Noe Zambales, Gigi, kag Kuy Lunel, alia monitor gid sila. Salamat. Cory Vidaha, good morning. Watching from Clark, Pampanga, day 5, quarantine. Okay Thank you. GR Mainit Region, good morning, ma'am. Hotline. Ayos. Dire ko anay, okay, ma-update lang ko bala. Online sa Hotline. Joining us this morning is the Mayor of Manapla. We have Mayor Manalitis Galante. Kami ka-update ko siya, subong kay daw Manapla ko din sa record, there is sang Provincial Health Office. Ito nagataas ang cases kag death sa ila to nga cases. I-check ko lang di. Mayor, good morning. Welcome sa Aksyon Radio, sa Aksyon Art. Hello, Mayor. Nautod ang linya niya. Dahil lang ibalikan to siya anay ko'y importante ni mong party. Sos na din kakita ng halos tanan sa mong ginawa na kung tani kag-expect nga by December ang mga celebration, masigi-sigi ni, no? Ano mo ni karong kung mag-amo naman ng triple digit naman liwat ang cases. Mayor, sorry, ginautod ang line natin. Good morning, Mayor. Si Aksyon Art, si Aksyon Radio. Oo, good morning, Good morning, Art. Good morning. Good morning sa mga tagkalamati mo. Salamat kin Mayor sa time nagtawag kami bala kay nakita namon sa report kag sa iyasang Provincial Health Office ngang case bala kung death ang pagambalan do man apla do nag-increase Mayor? Yes, oo. Well, una bes, ang kabalo man kamuguna nung pangabudlay, subong para lang kumbensyon ng tao. Subong ni Aksyon Art, amo gani na nag-grant na ko si Bikete, base avenue kang kukan. Ari ako subong sa barangay Tortosa, upod sang mobile ko, kag sang Red Cross man na mobile. Okay. So kapul, blast kami subong vaccination. Ilang nagakalamatay na gulpe, I don't know kung sign ina sa mga tao, no, kung sinyales ina. Ginakuha ko na lang na sinyales kay kadugay sa amon di locals kami. Tulpi lang nagkuhan. Ang amo na Lucy kapatay, unvaccinated, ginahiyang. Wala ginahin na vaccine. Okay. So, amo na ginahambal ko sa mga tao, kabay pa may mga taga-Manaplaman, magpasinal lang kita sa statistics. Kung kabalo ka Aksyon Art, wala subong ni ang Manapla close. Kada Friday, doon ni ka Friday. Hindi lockdown na close. Kami ka diyo, pero hindi ka sunod ang bisan sino, tagakakulot ka man, o kundi ikaw, wala. Kapag limpyo kami, ga-disinfect kami sa amo. Kali na utod lang kay kakusog sang ulan, kay kanugon man sang chemical. No, kanugon sang disinfectant. Okay. Now, pero gabumba-bumbagi kami Monday to Sunday gid na vaccination para mahingagaw gid namon. Kasi minahambalan ko mga pumuluyo. Wala siyang alam di sa kalibutan na kabalo kung ano ni ang COVID. Kay kung may ara kita si vaccine, pero subong ara o kapakita daw bilang mga migo at ang binabasihan ko bala, ang mga statistics. Si subong niyo nagtaas kay kadamo man siyang unvaccinated kahinay sa mga almost 4,000 pa lang ang na-vaccinate namon, 55,000 ang population. Okay. But 70% lang ay need to vaccinate at least 28 to mga 30, within the range of 28,000 to 32,000 para more or less successful. Okay. Kaya mo na ang ako ay nakusubong, ara man, no, controlled man ang amon, ang recovery namon by next week kadamo man. Ang nakaigo, dili na ang mga vaccinated namon na naigo, doa kabilog, isa namon kamanog swab. Pero ara lang gid sila sa hotel, asymptomatic. Okay. Walang gani. Katsyosi sa mga taga-Manapla. Kung Johnson & Johnson, ang akong vaccination center. Kalibot ko, Mayor, Moderna? Hindi ko din nakuha Moderna man. Wala man sa ganito. Sa tingin ko,
Ang iban pa kani, may mga problema inay. So, siyang AstraZeneca subong, may warning na may mabel palsy na blangga paralyzing mo tiyak sang guya. Pero kadutay. Ang Moderna, may araman. Gin-stop man nila sa Japan kaya daw may nakita sila ng mga particles. Pero ang Sinovac, wala siguro lang at wala pa ko kaampin sa Sinovac or sa presidente. Kaya nga ba, tungod kayang presidente. Kung hindi, ang pinaka na best na vaccine ang una na makasulod mo para maprotektahan ka sa hospitalization kag sa lain na masakit. At if ganiguon ka, asymptomatic ka lang. Yes, correct. Yes, laban ko da na inang akong 24 na kaara sa isolation, duwa na da na health workers, pero asymptomatic. And the rest na is asymptomatic. Pero mga hubinis, kung mga tigulang kuya, kagining may mga comorbidity, amo nang nagpasaka sang death namon. Amak mo almost 1 year and a half kami tatlo lang, subong 12 na ito 12, oo. Ika, kapanawagan gid ko, kabay pa may mga taga-Manapla nagapamati. Okay. Palihog lang para sa Manapla, magpabakuna kita, hindi kita pilada. So ako miguat, conforme ko sinisang kay Secretary Dominguez kay Joey Concepcion. Nabutangan ka bubble ang vaccinated kag unvaccinated. Hindi kaya kay gina-discriminate natin. Kasi ang kasunod niya sa protocol, simple daan man natin yung tayo na incentive para nga ato ng ekonomiya makagihuman. Hindi man na pwede na lockdown nun lang tanan. Amo na ako na side. Yes, oo. So good luck kay kabalugi ko sako kamo dira subong because of the vaccination activity ninyo. Hopefully sininga mga binulan o sininga September makabawi mayor no kag hindi na madugangan ang death cases sa inyo. Yes, kabay pa. That's why nagadidikar na lang. Abi mo kaway nagani kuya ka kasunod ko sa opisina o kinaapas na lang ko sang ako ng mga tao para mag-opisina kami, kaya kung hindi ko wala magkato sa vaccination center. Okay. Kung kasi gapalwala lang yung tao, mga kag ang cases namon na nagkasaka, na sa mga bukid, na sa mga porosima na lang mga lugar na pagkato diyan, balong kanila, mayor, wala mo na diya COVID sa amon. Di ko kaya siguro, magpangadi ko sa ano ni Tinoon, sinyanis ini, o ginapaano mo ni sila na arin nyo ay sabi niyo, wala COVID ha. Diba, amo na tuod man. Correct, no? Very proud gina sila niya una na wala COVID. Puti kita mo ba matamat na? Correct. So, I think yung vaccination niya should be done as fast as we can. As fast as we can. Amo ginaya. Sige. Good luck sa inyo, Mayor, and nag-aupo ko sa imo pagpangamuyo kabay pa. Mapagar na o mapauntat na, kagway na siyang magdugang nga death cases sa Manapla. Thank you, good Mayor. God bless sa imo. Okay, thank you, good Migo Art. Thank you, good. God bless. Aksyon Hotline. Ang alkalde sa Banwasang Manapla, silingiti amakon mo, si nagkalamatay, unvaccinated tanan. Ti subong siya gito nagpamuno, kay ang tao, pag-abot na maglibot ko di sa barangay, magkilitay, ganidi, ang ambal katao sa kunyatiwa. Ara nang imo vaccine nga Moderna, Mayor. Ang tao, hindi mo maton mabasol, pero subong nga ang supply sang COVID-19 vaccine is very, very, very limited. In fact, ini nga mga vaccine nga nag-aalabot, kundi may gin-order naman ang City of Bacolod and Province of Negros Occidental, pero tihuway pa na gani ang full delivery. Sina basi kung until next year pa, kay amat-amat man lang mo. Aksyon Hotline. Teng available, ang mas madamo subong is Sinovac, no? Nga vaccine. Ti siling na Mayor, ako yung appeal sa tao, I would suggest, nga kinanglan, bisa na mo ni Sinovac, why pa man siyang nagapamatuon yung Sinovac, pigaw ginabi, kung ano dira, may mga side effect kinman, pero mas mayugin nga may ara sila niya, nga i-support sa lawas mo, nga na may ara kasang vaccine. Kay siling niya ang mga nabakunahan, nga tapikan sang COVID, kalabanan di siya mon, kung ano,
asymptomatic. Di kabay pa nga sa iban nga mga banwa, sa iban nga mga syudad sa palibot sa probinsya, di say man ang sitwasyon. Kang pagpaninguha kag inisyatibo ang ginahimo sa local government unit, hopefully ma-appreciate kag masuportahan sa publiko so that at the end of the day kita tanan sini mabenefisyuhan. Ga-expect kita kung tani mo balkuan ni kabay pa nga mangin Mary ng Christmas tati ano mag-Mary ni imo kay nag-triple digit na naman kita. September pa naman ho. October, November, December nga mo ning last quarter of the year. Di ko ninali ma-maintain kang trending amo ni karon kundi dako nga problema. Alex Montesa, morning. Si Abilia Delphine, good morning. Hindi ko sugot. Nabasa ko na ni kaina. Good morning, Aksyon Monitor kami sa Nigaran. May aksidente sa Nigaran gabi, mga 6 to 7. Kuha na ni namon, Sir Mario Navarro. No? Lito Dayap, good morning. Earl James Vocablo. Jirel Gadudo. Araman ka monitor si Mary Joy Camiro. Vicente Manlangit Bayabado Jr. Salamat kita. Wilson Tihidor. Morning, Sir Art. Watching live lang kami di. Mga taxi drivers. So, mga taxi drivers na. Mga members ng OTTG, good morning sa inyo. Thank you gida sa pagmonitor. Jerry Limako, nya morning Aksyon pag-greet gali kag sa wife ko, Jerry Lynn Limako. Pamati gid kami permi from Bangga Tutong Filisa. More power, ARB. Salamat. Josefina Luxin Hinirato, good morning. Siling niya sa tanan ni matagpalamati sa Aksyon Radio, monitor lang from Purok, Magnolia, Bacolod, Barangay 7. Ayos, si Carla. Carla, ha? Good morning. Oy, araman, si Ma'am Eunice Pasaylo Castillon. Bagong posisyon mo, subong ma'am. Regards lang kay habi mo and the rest of the Seneco personnel. Actually, kahapon, medyo malawig-lawig interview na tundri sa Aksyon Hotline kay GM Attorney Dan Pondivilla. Teresa Pereira, morning Aksyon Artist tanan watching from Marikina. Jocelyn Song Comedia. Si Papang Aksyon Alvin lang ang sakalam. Ay, kalain. Si Aksyon Nixon, hindi lang nga sakalam. May pakalam pa ni siya. Aksyon, Papang Nixon Tahom. Hindi lang si Papang ang niya si Papang Aksyon Alvin lang ang sakalam. Wow! Bibot Song, musta ka na? Manjo Arnejo. Morning man. Thank you. There's Vergara Sancho. Ibs Mart Tadio Salcedo. Neuri kabudlay basahon kay basta magbaliskad ginabaliskad nyo kabudlayan ko Gonzales ak tuling apelyido ya pero kung baliskaron mo gali Silas Nog. Sadya kay pati manang nagpauso sining mga TV personality na si Vice Ganda kita mo mga sakalam na di ba? Sakalam ano pa kaning iba na mga term? Sa primero ko libugulo ko mo pati bata ko siya sakalam. Ano rin kinakalambal ka bata ko yung sakalaman? Igo ko kwentahon mo gali malakas kay anong opisyo kong kay sabi ka bata ko yung guru okay malamo sakalam. Ay Lodi ang Lodi at tinamo ni ang amon personal nga damo Lodi duwa lang si Aksyon Eden kag si Aksyon Bernie. Lodi Bernie ayos Gianni Templado watching live ko no sa Magdugo Toledo Cebu. Di na dapit gani ang Magdugo sa Toledo Cebu. Toledo amo ni siyang damo ga obra chicharon. Lain no? Kwarto gali, ano gani niya sa chicharon gani iya? Tung daw dagulag ko ang kawa abla, nalipat ko sang sa unahan lang na sang kwan mo, sang inang, ano gani na, inang dog ginakatuan na abla nga daw nagsikat. Sa Karkar, nasa Karkar, insakto na, Karkar Cebu, ora imo, sus ang kawa ng ginalutuan sang chicharon, no?
Kag inablang ginakatuan, naging bisitahan taman last year, nagkaupon ka to Yado, o 2 years ago, 3 years ago, nga may obra pa to bla? Ano ganit na da? Itong katuan na to sa Cebu? Hindi isa uslob, simala. Na, nga dito ni Yado Nilmar, bakal to blang anting-anting nga sulusok-sok ya. Simala. Okay, thank you gina sa mga upod ko diwa. Kay ato siya sa Toledo, galing si Sir Kwan niya Johnny Templado. Ayos Mary Jean Saludares, tamiyaw ko Saludares family sa Banwa, Pontevedra. Ara siya sa Hong Kong. Dennis Nuestro, morning. Madam Elizabeth Malakagamala, happy weekend sa ninyo Aksyon Art. Happy weekend ban sa imo, ma'am. Ace Tipon, pagrit ko, family ko sa Purok Ilang-Ilang o Purok Lilang, kag sa Purok Lawayan, Antonieta kag Fernando Patrice. Ayos Iva Gradas Baterna, Idilaos, upod yung si Nanay Isabel. Nanay Isabel, ara dira sa Victoria City. Aksyon Hotline. Thank you. Silang ni Alex Montesa, parents cannot afford to pull their children at risk from face-to-face classes. GR Mainit Region, magandang umaga po, Aksyon Art. Cory Vidaha, ara siya watching from Clark, Pampanga, day 5 sa quarantine. Naging quarantine ka da? Jerome Lipana, tamiyaw asawa ko Rosalie Elizalde. Ayos Thank you. May kipatamiyaw sa Tutorico kinadio. Advance happy 71st birthday, September 12, Boy Banyares, Villa Esperanza, Barangay Tingob. Okay? Advance happy 71st birthday sa September 12 kay Boy Banyares, Villa Esperanza, Barangay Tingob, Bacolod City. Aksyon Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya ginagamat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic Nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong
nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon niyang Sabado nga presentation, September 11, 2021. Okay? Mga mensahe nung hindi ko malabutan karon, sorry Kiki. May mga nagdugang directly no? Damo lang sa mga nagdugang. Ihingagawon ko na lang ni ang ari subo-subo ni ang kuano. Abi ko gani kung okay na to nga sila ko kung makabalik ni ubra ang mga member to belasang ato ang Basiwa Employees Union. Kung nagligad to nalipay sila since nga mayara sa Civil Service Commission nga desisyon, at least makabalik sila trabaho. Galing kiti may motion for reconsideration and kuan mo legal remedy diretso man sa management galing ti sa part sa mga employees nga nawadaan na trabaho. This is another agony for them. Kay medyo lawig-lawig naman ang proseso. Ti galing may legal process. Kita mo. Pero ang panindugan nagligad sa mga lawyers. Sangyara sa grupo or hanay, sining maginpalin na ng mga empleyado sa Basiwa, nga dapat i-install na sila o patrabahoon, balik sila na yung trabaho, while pending pa, while pa ma-resolve ang ining sa isang issue dito sa national. Kay dalon pa rin mo, motion for reconsideration, sa Region 6 lang ni level ang desisyon nagligad, may mga appeal ang ginimo pa, pobre man, no? Opening of classes, so kung may mga kabataan yung mga empleyado sang Basiwa, nano na lang ni karon bakal mo sa kunanong kinanglanon man. May gani ni kay although nga why face to face pero kabudlay gid ay pulong kung way ka trabaho kag way ka income mo. Online sa hotline. Joining us this morning is Ma'am Lenny Espina of the Basiwa Employees Union, ang ilang presidente. Ma'am, how are you? Good morning.
Good morning, Action Art. Good morning sa pagpalamat. Yes, thank you gid sa time. Siling ko ba subo-subo ni sa part sa may employees union nga grupo ninyo nga almost 60 bala nga tani. I was expecting nga siling ko ba si makabalik na kamo trabaho. Ti may MR naman ho kag ang hambal diri sa management while nga ginahulat pa rin nga ma-resolve, hindi ka mo kubalik kuno trabaho, ma'am. No, sakto no ka subugid sa bahin man sang empleyado kag kabahin man sa consumers Gani? Kay kung gadugay kami mas pagid ako ang balayda nila sa amon nga wala ka obra. Oo. So ka subugid na yan do kalain sa part namon nga kami nga empleyado bala willing na diya magbalik sa obra mo. Okay. Tapos na MR pagid sila. Aha. Galing kay kuan man nila mo, ila man na diretsyo nga mag-motion for reconsideration, galing tiyan mo na at the end of the day, tod, ang mga consumer members, balabasi ko na mo magpalamayad, kiti may kung saktagon mo na mga board of directors da? Oo. Sakto gina, sani kung sila ang mabayad. Aha. Pero ang problema, tumuluyo ang mabayad sina. Pagpanumdum mo na to na November bala, may 12% VAT na kita. Aha. So, wala labot sa amon pagin nga illegal mo, supposedly sila mabayad kay illegal ang paghimo nila sa amon nga pagpahalin. Okay. Pero dira mo makita ang anti-workers bigay ang board of directors. Aha. So, anong matabo sini? Because nga may MR sila, ma'am, naka-istorya na kamo sa inyong mga lawyers? Anong next nga move ninyo? Actually, wala pa kami kabaton sa letter ang sa MR na nila. Kasi ang lawyers naman wala pa man. So, mahulat lang kami kung ano ang advice ng lawyers. And then, amo na naguro ang paghimo nila tikang naman nila. Aha. Ang nasubukan ko lang tinakita kung nagliga ng iban nga mga employees ninyo, iban ga baligya isda, kung ano lang ideya gali, no? Parang palangambuyan. Yes. So, ang iba gani wala gid ubra kay tungod ka pandemic subong kabudlay manita ubra. So kami nga nagid kami sa gobyerno, ginpahalin pa kami sa mga ginpang-appoint ni Mayor Bing. Oo. Dapat gid tandaan din na nila sa ulihi kung mag-appoint sila sa mga board of directors ang para sa pumuluyo kag para sa empleyado, hindi para sa ila interest. Okay. So anyway, hulaton namon ni siya kag basi makasugilanon mo kami sa lawyers ninyo, ang grupo sa Amlig Tubig dira nga naga support man sa inyo and hopefully makasurvive lang tani no while gahulat kita nga ma-resolve ini ang mga upod ninyo tani makasurvive lang bala sa kapigaduhon nga experience subong. Yes, oo. Gabi survival gid subong ginhimo sa mga kaupman namon. Kabay pa nga nang mapadali didaya. Kabay pang materialize man bala sang dagdumulaan sang masiwa nga ginahimo nila grabe nga pinitinsa sa among pamilya. Grabe nga pinitinsa sa mga consumers nga nagsudod sila sa isa ka nga ang pasyon subong hindi man nami mas naglain pa din. Oo. Kami ang kagadayon gihapon sa amon nga pag kung anong binagiho namon pagpanawagan namon hasta makalagot kami nga makapungko gid kami sa basiwa. Aha. Ma'am, sugpulan namon ni masunod kami sining mga development. Salamat gid sa time, halong gid permi, God bless. Oo, halong man kamo kaagmayong aga gid sa tanan. Salamat gid. Salamat. Aksyon Hotline. Di amo na, no? Lawig-lawig pa ni syempre samtang way kay mo trabaho da. Totoo lang kung mawadaan ka bala trabaho, pinakasakit kinamo inang ang iban nga naga-successful nga tawo way labot may mga strategy gani na kay ti ang pangabuhi sa totoo lang do. Science man mo, science abi subong nga kinanglan way labot sa ginasaligan mo nga monthly abi nga ginabaton mo. May mga daily income ka dapat. May ara ka man quarterly. Nga doon mo na lang ginapaabot kay kung saligan mo lang to dabi halimbawa ginapaabot mo monthly lang. Nga income mo kung ikaw nagatrabaho sweldo mo tapos niya kulangon kung mapadaan ka obra talang kagid kuan gid daw budlayan kagid maka-recover. Amo na ya, no? Budlay ang pagpangamuhi subong dugangan pag isang pandemic di ba? Kulo mo kita na. Anyway, so doon tanaya kung anong malabutan sang sining development
So, kapit lang no, sa mga empleyado dira sang Basiwa. No? Mga Basiwa Employees Union nga nagkalawadan sang trabaho. Aksyon Hotline! Ako lang mabilin sa inyo kaya naging ko time ho. Dr. Alfred's Pure sa aton nga pagpangalagad karon nga weekend nga presentation Saturday, September 11, 2021. Aksyon Hotline! Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.